ka-K5, dead on arrival ang taxi driver, samtang dead on the spot naman ang pasahero sang jeep nga haniway matapos nakabunggo sa Kalinog Bus Line o kon CBL diriya sa may barangay Bolong Este sa Banwa sang Santa Barbara pasado alas 5 sang kaagahon Pebrero 3 sini nga tuig. Ginkilala ang driver sang taxi nga si Jomar Garcia, 39 anyos, residente sa barangay Nadsadan, San Joaquin. Pasahero sang jeep nga si Jeric Waldes, CBL driver nga si Agosto Latoza, 52 anyos, kag residente sa barangay Tranghawan, Lambunaw, kag jeepney driver nga si Ryan Pudadera. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Captain Rafi Señeres, EPS ang Santa Barbara Municipal Police Station, ginpahayag sini nga gikan sa grahe sa Kabugaw Sur ang CBL kag mag-U-turn kontani sa Bolong Este padulong sa Pavia Terminal sang ini ang ginbungguan sang taxi sa likod nga porsyon. Bangod sa impact, nag-abante ang CBL kag nasag-idan sang jeep nga padulong naman kontani ang direksyon sa syudad sang Iloilo. Nagtabog naman ang pasahero sang jeep nga si Walde bangod nga nagakabit ini kag nalampos ang iya ulo sa windshield sang bus kag nabunal sa semento rason sang iya gilayon nga kamatayon. Samtang naipit naman ang dughan ni Garcia kag pilason naman ang pasahero sang jeep nga sanday Quincy Belhera, 19 anyos kag Alma Martinez. Mga ka-K5 sa diri nga area sa may barangay Bolong Este sa Banwa sang Santa Barbara, nagluntad ang aksidente kung sa din duha ka persona ang napatay sa na-mention ta kaina mga ka-K5 no. Ang ining Kalinog Bus Line o kon CBL halin mga ka-K5 sa ilang garahe sa may Kabugaw Sur at padulong iniya kontani sa terminal sa Banwa sang Pavia. Kung may baluan mga ka-K5 sa ining dalan diri na di ang direksyon sang bus line kag pa U-turn siya kontani mga ka-K5 o galing sang nagapondo ini diri sa may U-turn slot naghulat siya danay gamay or makadali mga ka-K5 no kay tigin na clear niya ang diri naman yang area dito sa may proper halin sang Santa Barbara kag padulong ang direksyon diriya sa may syudad sang Iloilo o galing ginkakibot ini sang driver sang CBL nga inali lang yan may naglagabong sa likod sang iya nga bus kay ti nabungguan nag-inigali yang mga ka-K5 sang Avanza nga taxi ang likod nga porsyon sang iya nga bus mga ka-K5. At bangod naman sa mabaskog nga impact sang pagkabunggo sang taxi sa CBL mga ka-K5, nag-abante inigamay ang Kalinog Bus Line diri sa area o galing kay bangod nga may nagapasugata man nga haniway nga jeep nga madasig man ang pagpadalagan nasag idan gid ini ang Kalinog Bus Line sa iya nga atubang sang haniway nga jeep mga ka-K5 no kag according gani sa ginambal sa aton ni Captain Señeres ang hepe sang Santa Barbara Municipal Police Station nga ang ining haniway nga jeep may mga pasahero kag may isa siya mga ka-K5 nga pasahero nga ining si Hualde nga nagakabit sa gwa sang ining jeep mga ka-K5 no kag bangod man niya sa mabaskog sa nambalta nga impact nagtabog ang ining pasahero kung sa din nabunggo pa ang iya nga ulo sa may windshield sang CBL kag nalampos sa semento nga gintunaan sang iya gilayon nga kamatayon mga ka-K5. Kag sa subong no amo ni ang sitwasyon sang Avanza nga taxi makitaan mga ka-K5 nga wasak gid ang atubang nga porsyon especially diri sa may driver seat mga ka-K5 kung makitaan nga ang ginapungkuan sang taxi driver naglupok pa ang airbag o galing kay bangod sa mabaskog bala nga impact na ipit gid ni ang taxi driver ya sa sulod kung sa diin na gid napuruhan ang iya nga dughan nga gintunaan man sang iya nga kamatayon kay ti sa na-mention ni Captain Señeres sa aton nga dead on arrival gid ining driver sang gindala sa Western Visayas Medical Center. Live diri sa Banwa sang Santa Barbara ini si ka-K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.